Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 15 na bulan sang Disyembre tuig 2020. Uy, napulo ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na. 17 días na lang abi-abihon tana ang tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton talakayon karon nga aga. Pero antes sina, ari anay ang opisyal nga pahayag sang Aksyon Radio Bacolod batok sa mga akusasyon sang pila ka mga social media accounts. Isa ka seryoso nga akusasyon ang ginpalayag batok sa estasyon, rason kung nga mas ginpakamaayo sang Aksyon Radio Bacolod nga ipaidalom ini sa maid-id nga pag-usisa kag ipadangat sa mga otoridad. Apisara, nga ginako ni certain Frank Jocades nga isay ni katrol o konpike nga social media account. Nagapati ang istasyon nga kinamatarong sini nga maangkon ang hostisya. Ginaklaro sang DYEC Aksyon Radio Bacolod nga ang mga personnel, reporters, angkor o kon ang istasyon wala nalakip sa payroll o kung nakabaton sang anuman nga kantidad gikan sa lokal nga gobyerno sa banwa sang Isabela bilang suhol agod proteksyonan ang kredibilidad sang banwa. Lokal nga gobyerno o kon opisyales. Inituhay sa akusasyon sa Facebook post ni Frank Jocades kag ang paghatag sang dugang nga pahayag sang Vamos Isabela sa komento sang isa ka digital citizen. Nagapangabay kami sa publiko nga antes magpagwa sang impormasyon mas maayo nga iplastar una ang ebidensya agod hindi makatuga sang malain nga akusasyon. Padayon karon nga ginaimbestigar sang Aksyon Radio Bacolod kung sino ang yara sa likod sang sining mga post kag komento para sa legal nga tikang kag ipadangat sa mga otoridad. Ang Aksyon Radio Bacolod bilang isa ka lokal nga waragwagan ang padayon nagapanindugan sa tinutuyo sini nga magpalayag sang kamaturan nga wala sang may ginadampigan. Sa sulod na sang masubra 50 ka tuig wala nalakip ang Aksyon Radio Bacolod sa anomalya kag nagapabilin nga patas ang pagtalakay sa mga isyo kag problema. Kumayar asang reklamo o konkomento sa mga ginapalayag sa mga programa kag sa mga post sa Facebook sang Aksyon Radio Bacolod, handa ang waragwagad sa pagbaton, pagpamati, pagbinag-binag kag paghatag sang konsiderasyon sa inyo hibubunot kag balatyagon. Opisyal ina nga palayag sang Aksyon Radio Bacolod. Kabay pa nga kung maghatag kamo komento, siguruhan nyo nga husto. Hindi maayong balita eh. Masiling ka mong Aksyon Radio, gabaton sang ara sa payroll. Wala gani kami kilala kung sino mga opisyal da. Wala kami gani kakadto, wala kita tsura sa mga opisyal nyo da, pati ka mayor nyo da. Wala kami kita tsura nila. Wala man kami kakadto da. Makadangat lang kami guro sa Sabila kung may lagko nga report.
sila nga magkulukadto da. Para nga magublan palad sa mga opisyal. Wala kami. Wala gani ko kilala sa mga opisyal nyo da eh. Iban gani siguro, parinte ko pa. Wala kami nagakadto. Kag mangayo kayo dira sa inyo. Nga mabutang kami spirol nyo da. Pahuya-uya kami. Bastante na kami. Samon gina-income dire sa Aksyon Radio. Kag bangod sining pila ka mga malain nga ginparapta nga balita, nagakinanglan ng hustisya. Kinanglan na pangitao na natungdan, kag paatubangon sa kun anuman nga sala nga iya nahimo, dapat sabton, dapat disiplinahon. Kag kun mahimo, dapat tani posasan ini, krimen ini mo, ang ginahimo sa mga pagbutang-butang sang hindi amo nga mga impormasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog Kagandurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay Sagsay ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 48. Merry Christmas sa mga kompanya sang gatong. 3 ka simanaw, asod-asod nga pagpasaka sang presyo sang gatong. Pwerte man nga pamaskwa, no? Sa mga kompanya sang gatong. Ugaling lo atamay mo pangkalibutanon ini nga desisyon ang presyo. Alin sa pangkalibutanon nga presyo manaog sa tanan-tanan nga kapungsuran. Kon gataas ang presyo kag purting baklanay balo ka sa iban nga pungsod kuni aton di aircon dito sa Japan kag iban nga lugar heater tong ila baliskad ang ila to sulod balaya heater para nga mabugnawan sila kay gaon na nagaulan yelo pertik tugnao so pertik ka bakal subong sa gatong krudo kaman gasolina kaman amo na nga porte ang baklanay bangod sa nga porte nga demand sang gatong nagaibwal ang iya sini presyo. Kagti ang manipular sini, of course, ang tanan-tanan nga mga nagasupply sang gatong. Bangod sang oil deregulation law, wala ka mahimo. Ang nagamando sila, gintugtan mas sila sang gobyerno mo. Nga amo iya magmando kung pilang presyo. Kita mga nagtulod sa ila Nga pinagusto sila sa presyo. Kaya kung tani, kung wala lang ining layingan di makakulo-kontrol pa kita. Kag may bulig ang gobyerno Sa unaya, sa tion nga mag-ibwal ang langis, may ara oil standard decision law kita, kag may ara kita lay iya, kag ginatawag, ginabutangan niya sang pundo. Agod nga, ang pumuluyo, hindi madakan sa presyo sang gatong. Kaya subong ya, wala na sa makasagang. Sila na ang nagadominar sa presyo. Wala ka na mahimo. Magsiling ang pangkalibutanon nga merkado. Ang presyo amo ni, amo gina siya. Magsaka siya kada semana kung isa kabulan, 2 kabulan man nga pinasakaay, wala kita sang mahimo. Kaya nagamando sini amo ang pangkalibutanon nga merkado sa pagtugot man sang aton mga maalam nga opisyal diri sa pungsod Pilipinas. Ang nagduso sang oil deregulation law nga ang anay presidente man kag senador sa una si Gloria Macapagal Arroyo. Karon niya ang pumuluyo amo ang nagalukdo gaba timan kag Merisi. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasai 51. Mabalik kami pagkatapos ini.
ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo. May bisita ako dire. Si Mario Oliveros, kag ang iya asawa. Ang ila bata, manugsakay, karon gid. Alas 7 ang biyahe dito sa Manila, kumplitos papilis, hindi pagpasakyon. Nga, hindi pagpasakyon. Bangod, wala sang sulat o kon letter of acceptance dire sa syudad sa Bacolod. Amo na siling ko, kung magpalauli ang parinti nyo, himata, kilala nyo, now na. Kag isa pa, base kung hindi sila kaabot sa moratorium nga palayag sang pila ka mga banwa kag syudad diri sa Negros. Subong pa lang kontak na kamo. Dasig ang komunikasyon, may cellphone, may tanan. Ang tanan-tanan nga papilis gina-require tumano na para nga wala sablag ang pagpauli base kung maabtan kamo moratorium kag hindi na kamo makapauli. Stranded naman kamo kung diin kamo nga lugar. Nga kay ginaprobahan na sang Regional Interagency Task Force ang moratorium sa pagbaton sang locally stranded individual dire sa probinsya. Pila ka mga lugar ang ginaprobahan na. Ang syudad sa Bacolod lakip
sa 17 nga may suspensyon diri sa Bacolod sugod Disyembre 21 tubtob Enero 3, 2021 hindi na magbaton sang locally stranded individual hindi na kamo makasulod dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Amo na nga ginapangabay naton kung may ara kamo pariente kilala now na i-follow up na mga papilis kuhain na sang acceptance sa adin man nga banwa nga magsulod sila. Kay ang suspensyon kadamo sa mga lugar mo. Gapangabay sang moratorium para blang makapahuay man ang personnel nila, ang mga facility maobra, ang tanan-tanan, makarelax sa bulan sang Disyembre. So subong na, di kay now stranded, hindi magbaton. Aga pa rin nagkanto, tiyalang-alang to, las 4 pa to, las 5 to, tiyalang-alang ta tawgan ang mga opisyal naton kay gahuragok man kay kapoy man. Amo na siling ko sa ila, kamoda, hindi magpatrasar. Subong pa lang now na kumpletuhan na papilis para nga wala sablag. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saysay anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Bacolod, saludo sa iyo. Standard Time, Las City 2, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.